Natigayo na nga ma-repair ang na-leak nga PVC pipe malapit sa entrance ang Iloilo Central Market. Naibaluan nga sa nagligad nga mga inadlaw, nagasagawak ang nasambit nga pipe nga nagresulta sang kahaol sa mga tawo sa sulod sang merkado. Sa interview sa Bomba Radio kay Maricel Mabaquiao, head sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO, iyagin pahayag nga naghalin ang problema sa rubber cup nga amo ang ginhalinan sang pag-leak. Gilayo naman nga nahatagan sang solusyon ang nasambit nga problema matapos nga ginkay o inigilayon sang engineering team sang SM. Actually, check na to, no? Bali, ang isa ka, ang drain pipe niya, sir, ang rubber cap niya nakakas. Bali, ang sa pipes niya. Sa zinc, sang mga iteri sa babaw. May mga lababo sa babaw, dila talaga agi. Kung may nagkakas or nakakas lang siya, pero possible kay ang pressure guro, kang water, kasi na pull out niya ang takop. Because basta may mga barado man Hindi na kayo man naton kung insididang may mga product. Miss Maricel Mabaquiao sang LEEO.